Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karong adlaw Webes, Abril 15, tuig 2021. Kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Sa medical doctor sa Bacolod na kumpirmar nga napatay bangod sa COVID-19. Probinsya handa maghatag padya sa marasig nga pagsulbar sa kamatayon ni Martin Cue. Sa balita national, lokal nga produksyon sang bakuna posible sa katapusan sang 2022. Siyam katuig nga ban sa new mining agreement ginkakas na. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During
this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number one. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number one with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sagsang anong ang kalintangan.
sa aksyon! Lasay sa 16 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Gingkompirmara ni Bacolod Vice Mayor Elcido Familiaran isa ka medical doctor sa siyudad sa Bacolod ang napatay bangod sa COVID-19. Suno kay Familiaran na bakunahan sang first dose sa bakuna si Dr. Julian Rizaldi Raca Jr. Hag natalanan na kuntani para sa second dose. Suno kay Familiaran may pilaman nga nalakip sa contact tracing ang nag-positibo sa virus. Suno sa Vice Alcalde napakita sini nga matuod ang COVID-19 kag maghalong sa tanan nga oras. Ginpahayag man sang Vice Alcalde nga wala sang piho ang mga bakuna kag nagalingin ang ulo sa mga opisyal bangod sa pagbag-o sa mga pagsulundan may kang tanan sa pagpabakuna. Younger brothers and hapon batchmate and ipakas na national first dose sa lang iyan na baton. Ang second dose wala pa. About to pag-ain siya na kuha. Si Vice Mayor Elcido Familiaran na Gindugang nasa listahan nga paghimuon niya vaccination center ang SM City Bacolod. Suno kay Councilor Renisito Novero, ang pamuno sa vaccination center team, ini ang resulta sa inspeksyon nga ginpatigayon upod si Dr. Ana Maria Pornan, ang pamuno sa Bacolod CDRMO. Suno kay Novero, una kuntani nga plano ang pag-usar sang sinihan bilang vaccination center pero gindesisyonan nga isaylo sa lobby sa mall bangod ini ang open space. Dugang pa ni Novero sa maabot nga Lunes nga adlaw, ilan naman padulungan ang Ayala Mall para sa inspeksyon matapos nagtanyag man nga usaron ang ila pasilidad bilang vaccination center. Mas ginakablakaan ni Governor Bong Lacson ang subong kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental kumpara nagdigad nga 2020. Yan ang ginpahayag ni Lacson matapos makarecord ang Provincial Incident Management Team o PIMT sang all-time high nga 1,849 COVID-19 cases sa tubtob Abril 14, 2021. Suno kay Lacson na posibleng madugayan pa antes magbalik sa panglubo ang kaso pareho sang nagakatabo subong sa National Capital Region. Setyembre 28, 2020 sang ma-record sang probinsya ang pinakataas nga kaso nga 1,683. Apang ini ang nalampuwasan sang 1,849 sang Abril 14. Nagperma sa isa ka Executive Order number 2021-010 si Sipalay City Mayor Maria Gina Lezares nga nagaamyanda sa Executive Order 2021-008 kag disinfection sa kada Domingo. Sa Facebook page post sang syudad nga LGU of Sipalay, ginadumirian ang tanan nga dalagko nga events kag mass gatherings. Temporaryo nga sirado ang tanan nga tourism accommodation establishments kag sa mga nakapabook na ginapanugyan nga magpakaingangot sa accommodation establishments. Ginadumili man ang tanan nga tourism activities. Samtang tubtob 30% lamang ang capacity sa operasyon sa mga pension house, inns kag lodges sa city proper, subong man mga appors kag delivery personnel sang essential goods lamang ang batunon. Sirado ang tanan nga establishmento sa adlaw sang Domingo para sa disinfection. Sa dugang pang balita lokal, han ng gobyerno probensyal sang Negros Occidental sa pagtanyag sang padya o reward money kon kinahanglanon na para mapanasig ang pagsulba sa krimen nga pagpatay kay Provincial Consultant on Hospital Operations sa Martin Quest ang Lunes sa gabi sa siyudad sa San Carlos. Apang ingklaro ni Lacson nga wala pa nila ginaistoryahan ang mga bagay bago nagapadayon pa investigasyon sang otoridad. Suno kay Lacson, magatanyag sang padya ang probinsya kung masiguro lamang ini ang makabulig sa pagresolbar sang kaso. Dugang pa sang gobernador, wala pa makadesisyon ang pamilya ni Kwe kung nasan o idulong siya katapusan nga palahwayan ng provincial consultant. Si Kwe gin-hire ni Lacson bilang consultant sa hospital operations sang Hulyo tuig 2019. Plano sang Social Action Center nga iduso sa lokal nga pangluwan sa syudad sa Bacolod nga magpasar sa resolusyon nga wala na sang top sanay sang puno diri sa syudad. Suno kay Father Chris Gonzales, nagpatigayon sini nga agas ng protesta kag panawagan ang pila ka mga environment advocates nga ginabugusan sa mga concerned citizens, mga manunudlo, mga estudyante. Dugang pa, ang ila pagpadulong liwat sa lugar ang nagapakita sang kasubo sa ginhimo sa mga puno. Palayag ni Gonzales, nagapakita man ini nga waay-waay ang pila ka ahensya sa gobyerno. Suno pa kay Gonzales, kung wala sang may ginbulig sa pagpananom, hindi dapat magpangtatas o kung magpangtapas sang puno. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa BDO Action Radio Philippines Standard Time TTX 500.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saysay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Balita una sa aksyon. Lasay sa 28 sa Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahig sang DOST nga posibleng local vaccine production o kon may kaugalingon ng fill-finish facility ng Pilipinas sa katapusan sang 2022. Sunod kay DOST Undersecretary Rowena Guevara, madasig kag agresibo nga gradihon sa karon ang plano sang duwa sa anom ka mga lokal nga kompanya nga nagaistorya sa gobyerno. Sunod kay Guevara, kun madayon ang plano base sa ilagin palayag sa mga kompanya, masarangan nga makahimo na sang bakuna sa katapusan sang 2022. Ginpathagman na ni Guevara ang kinahanglan sang pungsod nga mag-develop sang kaugalingon nga vaccine manufacturing para masustener ang National Immunization Program kag magpreparar sa posible tuigan nga COVID-19 vaccination. Ginlift na ni Presidente Rodrigo Duterte ang siyam katuig nga buwan sa paghatag sa bago nga mining agreements agud ma-maximize ang government revenues kag mapatibo nga economic growth. Nag-issue ang Presidente sang Executive Order No. 130 nga nagahatag sang diretso sa gobyerno nga magsulod sa new mineral agreements apang nagasunod sa Philippine Mining Act of 1995 kag iban pang lahi kag regulasyon. Ang ban ginpatuman sa tuig 2012 ni ani Presidente Benigno Aquino III. Sa IAEO ginpahayag ni Presidente Duterte nga nakatap na ang Pilipinas sang mas manubo sa 5% sa mineral resources endowment. Ang Department of Environment and Natural Resources amo ang gintuganan sa paghimo sa mga guidelines angot sa mga kasugtanan. Padayon nga ginarekomendar sang FDA ang pag-usa sang AstraZeneca COVID-19 vaccine matapos nga gin-review ini sa mga eksperto kasulod sa report nga blood clot. Sa palace briefing ginpahag ni FDA Chief Eric Domingo, nagpadala ni isang sulat kay Health Secretary Francisco Duque III kag ginpalambot ang mas madamong benepisyo sang sa risgo kag dapat padayunon ng pag-usara sa mga bakuna. Sunod kay Domingo, unanimous ni nga ginaprubahan sang World Health Organization Philippine Vaccine Expert Panel kag Adverse Events Committee. Tinikdan nga simana sang temporary nga gin-suspend sang Pilipinas ng paghatag sang AstraZeneca sa mga tawo nga nag-edad sa 60 anyos manubo matapos sang rekomendasyon sang FDA bangod sa pila ka report sang blood clot sa abroad. Ginapanawagan sa karon ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro nga aktuhan ang husto nga compensation sa mga manunudlo para sa ginpalawig ng working school year. Sino kay Castro, nagsulat na siya sa Department of Education sa tung Abril 9 angod sa compensation sa mga manunudlo para sa iladugang nga working days kay iban pa nga issue sa sektor sang edukasyon apang wala pa sang sabat ang ahensya. Patag ni Castro, kung hindi malikawan ang extended working school year, dapat mahatagan sang compensation ang mga
manunudlo para sa overtime pay kay kinahanglan man nila nga magpahuway. Sa separado nga statement ginpahayag ni Castro nga nagatrabaho ang mga public school teachers sa malapit 13 ka bulan nga wala sang opisyal nga summer break o kun bakasyon. Dugang pa ni Castro wala na sang sick leave kag vacation benefits ang mga public school teachers, hindi pareho sa iban nga mga empleyado sa public kag private sectors. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time D3 bayong mga kaaksyon ha. Hindi gid magkalipat nga binom sang D3 bayong mayara sang extra Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Abril 15, 2021. Salawat kaming inyong mga tagbalita. Aksyon ang defensor. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon